DSWD office sa Molo ang ginlockdown matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado. DSWD Extension Office ang ginlockdown man. Sarado anay ang City Social Welfare and Development Office sa Molo umpisa subong kag magalawig sang 3 ka adlaw. Ini matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado. Ginpang-isolate na ang iban nga mga empleyado kag buwas maigapatigayon nga testing. Nagapadayon naman ang contact tracing sa iban pa. Nagpatigayon man sang disinfection sa nasambit nga talatapan. Ang bag-uta nga protocol subong sa syudad, kung may isa ka kasong positive sa isa ka opisina, i-lockdown tagid, no? Para maka-disinfect kita, maka-contact trace kita, maka-isolate kita, kag i-test naton. Gin-lockdown man ang DSWD Extension Office sa Molo sa diin nagpositibo man ang isa ka empleyado. Gani padayon ng paghinyo sang alkalde nga sundo ng protocol kalakip na ang executive order tuhoy sa 30% capacity workforce sa mga opisina. As much as possible, kung pwede, 30% lang ang capacity sa isa ka opisina. Kay tibalanta kung gagilinutok sa isa ka office, kag aircon pa, kag most of the time waay nag-abre ang bintana, bala kay gakalipat man, madasig ang transmission. So, maybe for the next month, ginapangabay ta lang, and I will be making coordination sa civil service kay okay lang kung private office, pero kung sa civil service, they will have to follow certain civil service rules. Sa pinakaulihing nga listahan sang City Epidemiology and Surveillance Unit, Abril 7 sini nga tuig, may 18 ka mga bago nga confirmed cases sang COVID-19 sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Kapin na pulo ka jeep sa mga spaghetti wires na hakot sa clearing operation sa Public Utilities Group of Iloilo. Kagkapin 5,000 ka mga daan nga poste ang target nga ilisan. Mga nagawayway kag nagabalinsuli nga kable ang makitaan sadto sa pila ka mga mayor nga dalan sa syudad sang Iloilo. Apang, humalin sang sugura ng clearing operation sang Public Utilities Group of Iloilo sang Iloilo City Government, amat-amat nga nalimpyuhan ang mga ginakabig dead wires o kon spaghetti wires. Sa listahan sang pugi, may kapinapulo ka jeep sang mga dangling wires ang ginpangkakas kag subong yara sa motor pole sang syudad kag natala na i-dispose. Ongoing aton clearing operations, and medyo na ulihi gamay kita sa schedule tungod sa kadamuon gid sa mga dead wires diri sa Isnart kag Jembasa streets. Pero subong natapos na namon ang Isnart hasta sa junction sa corner Yulo, and we are doing Jembasa pakadto sa may Sunburst Park. So ang amon nga ginahop nga ma-achieve is pati ang mga crossing spots and crossing wires mapang-eliminar namon kag mahipid gid tanan kay para manami siya ng tawon. And then ma-proceed na kami sa iban nga kalye. Subong, pila na ka mga dalan sa syudad ang nalimpyuhan na. Makitaan nga ginhipid na ang mga sadto nagawayway nga mga kable kag nagtugas ang peligro sa dalan. Ano gid makita gid diyan ang diferensya, no? Kay kung lang taon mo before if you can just imagine, ang na-recover namon nga dead wires, dira lang sa Isnart Street. Masobra na pulo ka jeep ang nakuha ang mga alambre nga daan. Gin-store ini siya namon dito sa may motor pool sang city. Kay before namon i-dispose na ipangot doon anay kay para hindi magamit as jumper sa kuryente. So, dako gid ang diferensya kay ang mga bundles do sang una galinapta lang kag nagasag. And it's a hazard maski sa traffic. Kaya kung may mga tag-as nga truck nga mag-agida, nagasalabay siya. Magluwas sa mga dead wires, target man nga mailisan ang kapin 5,000 ka mga daan nga poste sa syudad. Well, ang pinaka-grabe kag exciting project, pinakadako would be the replacement of all dilapidated and old poles. As of last nga meeting ko sa More Power, ang information is that they will be replacing around 5,000 poles in the city. And they will be utilizing a contractor from Manila, Meralco, to do the pole replacement jobs diri sa city, all around the city. No? They will just manage the outages, but definitely this will be good for the city kay mas maging reliable ang atong sistema. So sa apart naman sa Public Utilities Group, which is composed of all of the telecommunications companies, they will be coordinating with More Power kay para mapangkuha ang mga daan nga poste samtang ginaisla nila ang mga gabok kag daan na kag maislan sang bag-o kuhaon ng daan para mahipid.
Ini nga programa sang Pugi ang natigayon base sa mando ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mahilway sa mga dangling wires ang mga karsada. Tubtob subong, padayon ang clearing operation sang Pugi. Pasalamat gid ko. I met with the group ang Pugi bla na kagapon gin-inform ko nila, ipakita nila ang ilang mga accomplishment so far. Ang ila plano parang mabutang isang bagong 5,000 poles, no? Dalagko na ni nga poles, parang ang mga gagmay nga poles maibana naton diri sa syudad. Samtang, may 12-hour brownout naman nga magaluntad sa Domingo, Abril 11. Inibangod sang igapatigayon nga preventive maintenance ang National Grid Corporation of the Philippines. Bangod sini, maapektuhan ang pila ka mga substation sa Iloilo City. Panugyan ni Engineer Randy Pastolero sa mga konsumidor. Una siguro, let us explain nga ining power outage is actually designed para nga mag-maintain sang power transformer sang aton nga power supplier, which will increase and improve sang reliability naton, no? So before magbalik ang kuryente, kay may schedule man kita kag naanunsyo man ining schedule, mas maayo kung aton nga main switch or ang aton nga main breaker i-turn off anay, no? Kay parang magbalik ganing kuryente, hindi siya maapektuhan sang surge sang pagsulod sang kuryente, no? Kay dululungan ini siya mo mag turn on sang feeders tanan nga loads bali masulod, no? So mas better nga ang mga appliances naton, especially the voltage sensitive equipments, i-unplug and i-turn off bago magbalik ang kuryente. Hatagan lang gamay nga simpo nga maka-normalize ang power supply kaga mo na pag-turn on liwat. Ang power interruption magasugod alas 6 sa aga, tubtub alas 6 sa gabi. Divine Singh para sa Level Up Patrol.